Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa aton mga pinalangga ng mga tagpalamati. Kamusta din ang aton ng mga kaaksyon? Sa subong man nga adlaw kita sang Miyerkules. Pebrero 10, 2021. Pila na lang ka adlaw ang nabilin. Valentine's na Aksyon JM. From heaven and Buyuhom gid sa dayon eh. Kamusta din ang aton mga ka-aksyon nga nakatutok naman sa subong iyang nga hapon? Kag syempre, bukas naman ang amon iyang text hotline para sa inyo karon na pagpartisipar man. 0963-75-70874. Saliwat, 0963-75-70874. Ang aton mga ka-aksyon nga may ara sa Facebook. Pwede man kamo nga maka-connect sa amon. Sa amon nga Facebook page, ang Aksyon Radio Bacolod. Kung may ara kamo sang i-share man nga inyo yang story, pwede man kamo dira. Or personally or via messenger sa kay Tita Wilma Sugaton. Mabatsagan ta sa subong diri sa syudad sang Bacolod. Ara pagid sa gihapon ang maburbugnaw na feeling ilabi na ko na kaagahon. At pag-abot naman sa kahaponano, bugnaw sa gihapon ang aton nga mabatsyagan. Pagina sa pagbiyahe ko, gabi man ang akon nga nabatsyagan nga kabugnaw. Lain gila yung kabugnaw kay man kadasig-dasig pa padalaga nun. So, yaman ko lang magmuno sa iya ha, sa driver. Sang nasakyan ko nga jeep de pasahero. Swerte kabay nga maghinahinay na siya sa pagpadalaga. Kaya kagina, arap ako sa front seat, tiga pangapyot na lang kumayo. Kaya basi, bila maglupad man ko, kaya do kagamay, malang daan kay Indayan. Well, anyway, diri kita sa aton iyang weather forecast. Sa subong man nga adlaw.
So, base diri sa weather forecast sang pag-asa, ang tail end sang frontal system ang nag-aapekto sa nasidlangan nga bahin sang southern Luzon. Samtang ang northeast monsoon naman ang nag-aapekto sa northern Luzon. Ang western Visayas, especialmente diri ang Negros Occidental kag Bacolod City, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may paglapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod ini sa localized thunderstorms. Mahinay tugtog ka sarangan naman nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa nakatundan na sidlangan sa isla sang Negros Occidental. Ang baybayon mangin makanay at tugtog kasarangan ang pagbalo. Ang adlaw kagina nagbutlak mga alas 6 kay na sang aga. Kag ini ang magatunod naman alas 5:51 sang hapon. Sa aton nga temperatura yara sa 24 to 29 degree Celsius. Kay actually kung mga sining nga mga tinion, mabatyagan tado ka apaang. Labi kung nagabiyahe ka, pero mo lang to galing ang ako niya experience kagina, hindi apaang ang ako nga nabatyagan. Ano tawag na? Doon nakulbaan man ko, basi malupad ko. Well, anyway, sa liwata, sa mga ka-action nato nila binigid sa mga mga driver balasang di pasahero nga salakyan or syempre mga tricycle niyo. Kay sa halong-halong man kita, hindi man magpinalumpa. Kay ang dalan ng nagyapon. Pero kung mabalda ka sa dalan, tupa mo ya sa lain na hospital. Mayo lang kung hospital, kung minor injury lang. Kung lain pagidbi. Diba? So, ara sa aton kinahanglan maghalong-halong man sa pagdala yasang salakyan. Not just sa mga PUJ, sa mga nagabiyahe sa tricycle, even taxi, kag syempre ang mga personal car dira ninyo. Halong-halong sa pagmaneho. Inapagid ba lang, ano tawag na, beating the red light na, no? Action JM. Familiar ka na? Alam mo, pag inakon ka isa, manotice ko gid na. Kay ginalagas gid, bisan 5 na lang. Ara na sa number 5, di syempre, ma-stop ka na dapat. Ang iba nagahingagaw pag iyan. So, sige. Doon na ko dihaw. Well, anyway, ano bala ang mga dapat naton mga bantayan ng mga information sa sumong iya nga hapon? Ang mga top trending sa karon nga mga information. Hindi sa gihapon madula ining aton iya nga pagkuha man sang information. Update naton kay ti ang Pilipinas malapit na lang nga mag-abot ang bakuna or ang COVID-19 vaccine. So, ang gobyerno nasyonal may ara naman sa mga pagpanghanda agud yang masiguro ang safety syempre. Ang pagdulong sinisang bakuna. Kami ara na mention dito nga ang may mga bakuna to ang example to iya ka Pfizer medyo delicate ini siya. So, gamay lang ni basi nga lindo-lindo or what, basi lang maapektuhan ang iyang efficacy. So, dapat mga halalungan gid ini sila. Or halalungan gid ini nga bakuna. So, sa aton unang information, ang PNP sa karon ginmanduan sa DILG nga mag-escort sa pagdulong sa COVID-19 vaccine. Labi na gid sa mga malayo na balang nga lugar. Kaya muni ang ginakabalak
banggaan man kay basi bala ibanggaan or ano pa dira nga mga sitwasyon. Ang isa pagid naton since month kita sang February, mayara sang duha ka holiday. Dahil kung gayo home section Nalmar. Aling ka yung hindi panigulo sa aton. Next pa ni naton mabahaton. Kaya ang dole, ginpahanumdom ang mga employer angot sa Chinese New Year kag People Power Anniversary Holidays. So, ina karon i-share ko sa inyo ano ina nga mga petsa kay para mamarkahan yung manda sa inyo nga kalendaryo. Yung manikon ka isa nga aton nga kalipayan, ilabi na kun may additional ang aton nga makuha nga sweldo. Alauna, 49 na kita. Aton man bantayan sa karon ang aton FYI for your information. Ano ba lang aton i-share sa karon? Kabay nga hindi na malipat si Indayan. So para sa aton nga FYI sa karon, I think familiar kita sang ginatawag journal or aga booklet nga may abi nga notebook nga ginabutangan bala naton sa aton iya nga mga nagakatabo or natabo na. Natabo na. For example, subong nga adlaw, may mga manami nga happenings sa imo ya or bisan gani mga sad happening. Ginasulat mo pag abot nyo sa inyo nga balay. Kumbaga, ang term sang una pa, Dear Diary, ang una sa diba, nakitaan ko na sa una mo, kaya ginapahimo kami na sa during high school days. Kag syempre, ang sulat man, nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, oy lalaki ang nagpadala. Di na karon aton man bantayan, kag syempre, ang mahatag man nga advice ni Tita We sa imo, kag ang aton man nga mga listeners sa karon nga ilawagon ko man. So sige, kag syempre ang aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Ano bala ay ang mga ganap sa subong iya nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time, 1:51 na kita. Sa akong pagbalik, standby ka mo para sa aton iyang mga national news nga akon man iga-share apang antes yari danay. Aton danay mga kauturan nga nagakinanglan bala sa mga fresh flowers, mga labas nga mga bulak para sa inyo man mga palangga. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga Okay, mayong hapon sa aton mga ka-aksyon nga nakatutok sa amon nga Facebook Live. Sa kay Ma'am Cory Vidaha, mayong hapon watching from Kuwait. Sa kay Miss Atia Kim Iriman, mayong hapon nagalantaw sa siniya nga tinion sa Banwa sang Morsha. Sa kay Sir Alex Montesa, mayong hapon man. Okay, party on. I'm my own Valentine. Okay lang na, Sir Alex Montesa. Sakay, Rogelio Alvarez Jr. Mayong hapon Indayan watching from Bago City. Mayroon na nga pag-monitor, Sir. Sakay, salamat gid sa pag-appreciate sa akon nga bayo. Sakay, John Nathaniel Del Monte.
Mayong hapon, Action Arn, watching from La Carlota City. Thank you so much. Sa kay Ma'am Carol Montoya, mayong hapon, ga-monitor ko FB Live from National Printing Office, Quezon City. Ay, salamat gid Ma'am Carol Montoya. Always gid ini siya nga naga-monitor do pila na ka days sa pagpungko ko kabasahan ko din ang iyang pangalan. Salamat Ma'am sa liwat Carol Montoya. Sa kay Ma'am Mary Joy Camero, mayong hapon, watching from Singapore. Ano dira subong sa inyo, Ma'am? Morning or udto or gabi? But anyway, mayong hapon diri sa amon, good day dira sa imo. Para just to make sure lang kay hindi ko pihok kung ano man oras. Sa kay Amor Malayang, mayong hapon, monitor lang kami diri sa barangay Hagimet sa La Carlota City. Thank you so much. Sa kay Ma'am Emily Porras Sordilla, mayong hapon, naga-monitor subong sa Bago City. Thank you so much, Ged. Sa kay Angelina Galupo, mayong hapon. Sa kay Sir Georgian Hunsay, mayong hapon lang dira si mo, sir. Naga-monitor dira sa NPC office. Okay, liog tamyaw karon sa kay Guillermo Clarito, kag Tatay Fred Madrid, 24/7 nga naga-monitor paagi sa Transistor Radio. Sige, dira sa Mabini Coral. Monitor lang di while traveling from Barangay Cansalungon, Isabela. Thank you so much. Ay Ma'am Vanessa Bernabe, mayong hapon, dira sa Syudad Sembago. Sa kay Aubrey Guto, mayong hapon Indayan, watching from Barangay Mandalagan. Thank you so much. Sa kay Zoraida Lucero, I'm always watching you all. May God bless you. Thank you so much, Ma'am Zoraida Lucero. Sa kay Ma'am Gina Herona Fernandez, mayong hapon man. Sa kay Reggie Gabales, mayong hapon, watching live diri sa Barangay Mansilingan. Salamat gid. Aba, dumatulugan ka gida, sir. Anyway, thank you so much, sir. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Keep safe always. God bless and more power. Sa kay Donna May Britannico, good afternoon, Indayan, watching here from Morsha. Thank you so much. Okay, standby kita danay para sa aton dugang nga information. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:59 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon, ang inyo kaupod ini si Inday Ann. Kag syempre, talos kita temporaryo para sa aton regular man nga anchor woman, si Tita Wilma Sugaton. Dili na kita para sa aton nga gin-headline ko kagina, nga national news naton. Kay diriho ginmando sang Department of Interior and Local Government o kon DILG sa Philippine National Police nga maghatag sang escort para iya sa COVID-19 vaccine kag inoculation team agud malikawan ang posible delay or insidente na mahimo matabo along the way. So sa statement diri sang DILG magapag-angot sa PNP sa local government units agud masiguro nga ang bakuna makalambot sa target nga mahatagan. Ilabi na ang mga malayo nga lugar. If madumduman daw Lunes ini siya sang gabi, sang ginapilar ni Presidente Duterte sa Communist Party of the Philippines nga tugutan ang hilway nga pagbiyahe sang bakuna, ilabi na iya sa mga lugar nga bilang mabakod ang ila impluensya. Kagti kahapon, Martes, nagapromesa naman ang CPP nga sundon ang apelasyon sang presidente. Apang may ara sila sang kondisyon or ginpangabay nga kung mahimo, hindi lang military vehicle ang pagagamiton sa pag-deliver. So inakaron wala pa sang may napagwa man nga statement ang aton iya national government angot man sa statement iya sang CPP, but hoping nga mangin positive lang ang both sides kay ti para niya sa publiko, para ni sa tanan ang bakuna nga aton man nga ginahulat-hulata sa karon kag ti kun ano tawag ni kun wala pa abi or ma-hamper ang pag-deliver, possible nga ti damo naman ang magkala apektuhan. Sa iban pa naton nga headline kagina, ining angot ya sa DOLE, kung sa inti nagpahanumdom diri sa mga employer. Ginpahanumdom sang Department of Labor and Employment o DOLE ang mga private sector employers. Angot sa makuha sa empleyado nga nagtrabaho sa duha ka holiday sa bulan sang Pebrero. Kay ginasaad sa Labor Advisory Number 2 Series of 2021 nga dapat mahatagan sang bayad ang special non-working holidays. Ano ini nga mga petsa? Pebrero 12. Abi mo nagasam-asam ka na, Pebrero 14. Just kidding. Sa Pebrero 12, ang selebrasyon Chinese New Year. Ang isa pa, Pebrero 25. Para naman ini sa komemorasyon sang anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Sa liwat, February 12 and February 25. Kay una sadto nga nag-issue si Presidente Duterte sa Proclamation number 986 napetsahan ini Hulyo 30, 2020 nga nag-deklarar sang duha ka petsa Pebrero 12 kag 25 bilang special non-working holidays. Kaya mga nagatrabaho or nagtrabaho sa nahinambitan iya nga mga petsa may dugang nga 30% sa ila nga sweldo sa una nga 8 ka oras. Kag ang medyo
iyan na ni guro sang admin ang pag-explain man. Pero gets na sang aton mga ka-action nga may ara sang additional nga 30% sa imo iya nga sweldo. So sige, alas 2 sa 3 na kita. Action Radio Philippine Standard Time. And this time, mag-share ako sa inyo angot angot sa aton iyang FYI sa subong nga hapon. Ang akon diri nga topic about ini sa ano ang mabulig sang journal. Sa liwat ha kon mga before pati diary tawag sini sang una, diba? Ano ang mabulig sang journal sa anxiety kag depression and other pagin syempre sa aton nga pag-approach man sa iban nga tao or ang aton iya nga pamatasan. Kay I know for sure gini ha, madamo sa aton kada tuig nagaplano bilang nga maghimo sang journal, isulat mo dira kung ano ang imo iya nga mga daily activities sa nagkalain-lain iya nga rason or intention. Maiban nga nagahimo sini para nga i-track lang nila, madumduman lang nila kung ano ang ilagin himo or daily activities. Ang iba naman iya parang may ara sang tawag ni nang hindi bala mangin empty ang ila iya nga mind kag tapos may kutihon may ubrahon sila paagi man sa pagsulat. So yes, amo nang akon nga i-share kung ano bala ang benepisyo nga mahatag sa aton sang journal o kung ang pagsulat naton sang aton iya nga daily activities. Number 1 or ang nagapanguna, makabulig ini siya gali sa pahagan-hagan sang aton nabatsyagan nga stress. Kay man, base man sa isa iya kapag tuon, nga ang emotion-focused journaling, may angot sa nubo nga mental distress kag nagataas naman nga o kung nagataas naman diri ang well-being sang tawo kung ikaw ang nagasulat. Ginasulat mo ang imo iya nga mga day-to-day nga mga nagakatabo sa imo. Tapin pagid kon mga happy lang damo katuod may na-encounter negativity sang sina nga adlaw, but after nga may nadumduman ka nga positive or may na-achieve ka sa ginsulat mo na, excited ka, diba? Ay, nalipat ko nga may positive man gali nga natabo sa akon. Abi ko do puro na lang negative, diba? So, masiling naton makabuhin siya or makapahagan-hagan sang stress nga aton iya nga ginabatsyag. Ang ikaduha, baka pahagan-hagan man sa ginatawag nga anxiety. Okay, may iban kun kaisan nagaproblema bala. Labi na gid ang mga adult amo gining problema kun kaisa. So kung may ara ka iya sang part or tawag ni anong term sang kabalingan or may ara ka bala sang pwede nga mapatungdan sing imo iya nga atensyon such as ang pagsulat. So do ang imo nga pensar madula na ang mga negative or hindi ka makapensar sa mga something, di ba usual sa aton kung ilabi na gid nga ara kita sa part abi nga do nang nakapuy ka tapos damo ka sang maginhimo nga obra that day, so do kadamo man sang imo nga ginapensar. So ang ining ginatawag gali nga pagsulat naton makabulig man makarelieve sang aton iya nga anxiety. Ang ikatatlo, isa
pagyed makapahagan-hagan man sang ginatawag depresyon. Kay I know amo ni ang kombinasyon mo, ang stress ka, may anxiety ka, duga mo ning lead to depression, di ba? If I'm not mistaken. Di mo ko sagad in terms of psychology. Pero do amo ni ang pila ka nagakabasahan kung mga sangkap kung kaisa nga nagalid sa isa ka tawo para sa depression. So kung wala ka dira sa ginakalingawan, di ba ang imo nga ginapensar puro na lang negativity. Kapin pagid kung maakigan ka pa, for example, do ka budlay. So, kung may ara ka iyasang pwede nimo nga tuunan sang imo iya nga atensyon, ining pagsulat, bisan paano maghagan-hagan. Ang ikatatlo, or ang ikaapat na gali. Nasulit po ko sa ikatatlo. Ang ikaapat, nagapa-improve sang aton nga memory. Syempre, hindi na ayhan mag-improve ang imo nga memory. Dumdumon mo halin sang aga, halin sa pagbugtaw mo, hasta sa paghapon kung ano ang imo ginpang obra. O, diba? Duga, kumbaga, ano pag sa imo, nang makabulig, agud iya nga ma-exercise ang imo nga utok. Kay man, syempre, alangan nga magsulat ka, wala gagana ang imo nga utok, di ba? So, manami gali ang pagsulat tungod nga bulig man siya sa aton, agud nga ang aton iya nga memorya mangin active or mangin manami bala. Kay sometime nagasulat ka, syempre sa kada adlaw abi ginaplastar mo dira kung anong imo nga ginpanghimo, gaka-remember mo kaga ano lang kanami sa imo nga ang imo nga utok nagagana do ka tawhay pa sa imo, do amo mani ang manami para sa aton, agud iya nga ang aton nga problema kung kaisa nga nagakadula kita sa focus, kay tungod iya nga ang aton nga memory madasig kita magmanipaton. Pero kung may ara ka mo na gani, may ginatuunan ka sang imo iya nga atensyon, ang imo nga memorya naga-abtik kumbaga. Kung ibutang ta sa action, madasig magpensar. Diba? Ang next naton, mas mabakod nga immune system. Ano naman iya ang koneksyon sang immune system sa pagsulat indayan? Mahimo gali nga mangin relaxing exercise nga makabuhin sa pag-release sang stress hormones ang aton iya nga pagsulat or ang aton nga journal after naton sa pagtrabaho or after sa masako naton nga adlaw. Kay ko na notice naton, 'di ba, kung hindi ka man masiling overwork or something, pero kung wala ka sang tuunan dira sa imo nga atensyon, may tendency kung kaisa ang feeling mo kakapoy. Kaga mo pag ginanggalid kung kaisa nga gaka-stress ka. So, muni gali ang epekto man para iya sa aton nga immune system. Ang masunod, amo ang mas manami nga attitude or mas manami nga batasan. Ano naman iniya ang epekto sa aton batasan sa pagsulat naton? Kay suno sa pagtuon nga kung magpensar ka, syempre gagana imo nga utok. Ang elemento bala sang asang imo yang elemento, sorry. Ang gusto mo bala nga positive lang ang imo yang pensaron.
nagabulig na siya gali. Agud nga mangin manami man ang imo nga batasan or ipakita mo nga batasan. Just for example, nagsulat ka dira sa bunga adlaw. Oy kanami balasang ang natabo sa akon na kagina gali kay nakita ko si crush. Tapos nag-smile si crush sa akon. Isulat mo sa imo journal, di ba? Pag sulat mo na, the next day, may something ginaya nga manotice sila sa imo. Wala ka na mising imo nga yuhong subong haw. Pag-check mo sa imo nga journal, ay, kay nakita ko, wali kagapon ang akon nga crush, kay nag-smile siya sa akon. Siyempre, manaya-naya ang imo nga imo nga guya, kag full of smile ka, syempre. That's why, amo na ang ginamin ko kung nga naga-reflect man ang ining pagsulat naton ang journal nga ginatawag sa aton iya nga pamatasan. Ang last, coping with the trauma. Base man sa pagtuon ang mga survivor kuno sang trauma, umuni ang ilang ginahimo. Agud ya bisan paano may napensar man sila da tuod yung mga negative, pero kung madumduman nila nga maginhimo sila gali nga positive sa sina nga adlaw, the next day do hagan-hagan. O sometimes ang journal nga ginatawag daw ang umani ang imo nga best friend. Mga kung sa diin, nag-share ka sa iya. Ang kinalain na galing kay kung best friend, syempre conversation ka mga duha. Pero ang iniyan sa journal, di nagasulat ka lang ginsulat mo lang kung ano ang day-to-day nga natabo sa imo. But kung balikan nimo ang ina nga ginsulat nimo, makabulig ina siya agud nga maghagan-hagan or magkalma ka. Okay, sometimes may ara kita sa mga tion nga kita mismo wala kita kahibalo nga kita gali pwede man naton mapahalipay ang aton iya nga self without sang iban nga tawo nga nagabulig sa aton wala labot sa ila. Kay man may mga bagay man gali nga ara lagid sa tupad naton nga makahatag sa aton sang relaxation, makapagana sang aton nga mind, kag makapapensar sa aton sa mga positive nga mga idea, mga positive nga mga hitabo nga nagaresulta sa nga manami man nga ekspresyon nga aton iya mapakita sa iban nga tawo. So sige, amuyan to ang aton iya nga FYI. Kabay nga makabulig ini sa inyo. Agud iya nga bisan pa paano maghagan-hagan dira ang imo ka-stress nga ginabatsyag. Balang may patuunan ka sang imo iya nga atensyon. Alas 2:17 na kita. Kag sa akon nga pagbalik, standby na kamo para sa aton pagbasa man sang sulat nga padala diri sa kay Tita Wilma. Ang aton letter sender, isa siya ka lalaki. Ang iya sa karon nga sulat, akon pagbasahon, pagkatapos lamang sang pilaman ka mga panumdom, apang antes, yari anay. Sa ito nanay din ako. Sumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang
ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolong kag negro sanon, inyong Ngayong hapon sa diwat sa second portion sa aton nga Facebook Live sa kay Ma'am Homa Lumena. Good afternoon. Sa kay Sir Martin Aliling. Ay, di na to. Watching from Imos, Cavite. Sa kay Neil Brian Valois. Sakto na pagbasa ko. Good afternoon. I'm watching This Is My Life here from Agisan, Himamaylan. Sa kay Ronaline Nicor. Mayong hapon. Kay Sir Alex Puentes, nga nagapamati naman. Sa kay Gina Bingal, watching from Abu Dhabi. Okay. Sa kay Marivic Saranillo Castellano, watching from Manila. Pa-shoutout naman, sila Tatay Romeo Castellano from Pangge. Gadulhog naman sila para magpanindahan. Biska na 500 lang, 500 lang ko na ang budget nila. But still, gapadayon sa gihapon. Ano abi action that's okay lang Nakapigado. Wala ginaya problema. Hindi ko no ang tawag na? Hindi makabalabag, sakto. Hindi makapugong ang kapigaduhon kung may ara kaya sang handom sa kabuhi. Di ba? Salamat, Ged. Sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, mayong hapon. Always gid nga naga-monitor. Si Annabel Garcia, hi, good PM action an. Kamusta na sa family Legarde dira sa sitio Beta, Cadiz City. Sa kay Virgil Pinda, Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon. Naga-monitor ko no dira sa Celine Homes. Halong always. Advance happy Valentine's man dira sa imo Ma'am Jean Oy Cesar. Sa kay Antonio Beronio, mayong hapon, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Thank you so much, good Sir Antonio. Sa kay Ligay Villares Achivar, good afternoon, Indayan. Monitor gid kami watching live now. Ramon and Lucy, Kyle Bimbim Achivar Sangtalok. Thank you so much. Rolando Pagyos, mayong hapon. Kay Sir Baredo Benny, mayong hapon man, nga naga-monitor live from Hong Kong. Thank you so much. So, sige, continue lang daw sa pagpadala sa inyong mga mensahe kay akon ina pagabasahon. Kag syempre, monitor man ha. Kung gusto nyo nga mag-share man sa inyo nga advice sa akon na pagabasahon nga sulat nga ginpadala diri sa This Is My Life sa kay Tita Wilma. So, stand by! Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Time, tiyo na sa pagbasa man sang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay mag-ilaw sa Liwat ang aton nga letter sender nagpatawag lamang sa kay Anthony. Ang sulat ni Anthony nagasiling, Dear Tita Wilma, una sa tanan, kamusta ikaw? Kabay, ngayara ka lang sa maayo nga kondisyon. Tawagan lamang ako sa kay Anthony, 38 anyos, kag tumandok ako sa syudad sang Iloilo, apang nakapangita diri sang obra sa syudad sang Bacolod, tubtob nga diri naman nakapangasawa. Tita, ang akon istorya nahanungod ini sa akon problema. Bangod sa kadugay na namon nga pag-upod ni Mrs., subong ko pa lamang ininabatsyagan ang maluyag sa pareho nga lalaki. Sadto, may pagkaluming na gidman ako paghiwoon. Kag ini, hindi man matago sa akon pamilya. Apang sangyara na ako sa stage sang pagka-soltero, nadula man, Tita Wer. Apang sining karon lamang, na notisyahan ko nga may lain ako nga ginabatsyag sa akon kaupod sa trabaho. Pag ang matuod, magkumpare pa kami nga duha. Hindi ko mapunggan bangod sa gamay lang niya nga mga ginahimo. Ako naman, kinakilig. Pero syempre, wala ko ini ginapakita.
Tita, gustuhon ko man nga istorya ini sa akon asawa, apang nagalibog ang ulo ko kung paano ko ini umpisahan. Tita we, palihog, lagayiman ako, kag madamo nga salamat. Ang tagpadala, Anthony. Action Radio Philippines Standard Time, alas 2:29 na kita. So, amuyad to ang sulat nga ginpadala. Pwede ko siya matawag nga Manong. Si Manong Anthony. Ang problema niya tungod ang iya feeling sa karon sa iya nga kumpare. So, Manong Anthony, may ari driman nga ginapadala nga advice si Tita Wilma sa imo. Apang antes ang pagbasa ko sinin, sa aton mga ka-aksyon, kung gusto dira ninyo mag-share sa inyo man nga opinion or advice sa kay Manong Anthony, ang amon text hotline 0963-75-70874. Sa liwat, 0963-75-70874. Kaya kung may time, basahon gid ina ni Indayan ang inyo man nga advice. So sige, dere na kita sa basa man sa nga advice ni Tita We sa imo. Mayong hapon sa imo, Anthony. Bisan ako daw nabudlayan sang imo sitwasyon sa karon. Wala ako naga-discriminate sa mga tawo nga ang ila balatyagon tuhay sa ila pagkatawo. Buot silingon nga ang isa ka lalaki may balatyagon sang babayi. Kag ang babayi may balatyagon sang isa ka lalaki. Kunlan tawon naton ang aton nga mga utod sa pareho sini nga sitwasyon ang nabato na sang aton susyudad sa karon nga panahon. Hindi pareho sang una nga madamo sang hindi makapalayag sang ilaya matuod-tuod nga balatyagon bangod sa kahadlok nga makaangkon sang pagpangyaguta, pagpakamalaot kag diskriminasyon. Pero sa imo sitwasyon, may dako ini nga kinatuhay. Bangod suno sa imo, may asawa kag nagaupod kamo sa malawig nga panahon. Wala mo galing masugid sa imo diri nga sulat kung mayara kamo sang bata o kun kabataan. Siguro, Anthony, kung kung paano iistorya o kung isugid sa imo nga asawa ang imo sitwasyon, hindi amo ang dapat nimo nga problemahon. Siguro, ang dapat nimo nga hatagan sang solusyon ang kung paano makalikaw sa sitwasyon nga dalayon mahulog ang imo nga buot sa imo kumpare. Abi nimo, Anthony, bisan pa nga bato na sa karon sang sosyudad ang mga pareho sa imo, pero kung tan-awon, sala sa gihapon ang makigrelasyon sa pareho mo nga lalaki. Ilabi na nga ikaw ang may asawa na. Base ko ng imo, dira lang nga ginabatsyag sa imo kumpare, nasalaan mo lang nga naluyag ka sa iya. When in fact, base man sa, or base pag tamod man lang sang isa ka abyan sa ang imo yang nabatsyagan sa karon. Basi natamaan lang kamo sa closeness or malapit kamo sa isa kang isa, gani nga daw na ba siya ganimo nga daw naluyag ka sa iya.
Anthony, hindi bala mabaliwala ang malawig ninyo iya nga pag-upod sa imo nga asawa. Kay sino sa imo nga sadto may pagkaluming ka na gid man. Pero di ba na-mention mo man nga nadula man? Tinguha iabi nga ilimit ang pag-updanay ninyo sa nga imo nga kumpare. Kaya basi pareho sang una, madula man lang ang imo ginabatsyag sa iya. Kaysa masami sa sobra kuno nga closeness, may nagakatabo nga misinterpretation. Try to create a distance to your relationship. In time, madula gid ina ang imo nga ginabatsyag. And syempre, spend more time sa imo diraya or pag-upod sa imo iya nga asawa kag kabataan kung may ara gid man. Build a closer relationship with your wife. Kay basi diri nimo ma-realize nga palangga mo gali ang imo nga asawa kag hindi mo kaya nga ibaylo siya sa iban. Diba? Sinasiling ko na hindi pagproblemaha kung paano ka manugid sa imo asawa. Ang problemahon mo ang kung paano mas mapabakod ang inyo pag-updanay bilang mag-asawa. Yes, amuyad to Manong Anthony ang advice man ni Tita We sa imo. Sa mga ka-aksyon naton nga nagpadala man sang ilaya nga mga advice. Okay, may ari di gali na utod. Kag hindi ko na siya makita. Well, anyway, thank you so much sa kay Manong Anthony sa pagpadala man sang iya nga sulata diri sa programa This Is My Life. Kabay nga makahatag ina sa kasanagan sa imo, ang gin-share man nga advice ni Tita We para sa imo. Kag sa mga naga-monitor man nga may pareho nga sitwasyon, so hoping nga makabulig ina sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita. Sa akon nga pagbalik, ako nang pagabasahon ang aton man nga horoscope of the day. Apang antes, dari anay. Sa ito na nagdala mga kauturan, ang nagapangitan. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente
at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may... My life. Sa gihapon, ang inyo kaupod, ini si Inday Anne. Kag syempre, tiyo na sa pagbasa man sang aton iya nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Sa subong nga adlaw, Pebrero 10, 2021. Adlaw kita sa karon sang Miyerkules. Unahon naton ang mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18. Hindi dira mag-invest Aquarius sa bisan ano nga sugal. Kay sigurado ang imo kapyardihan ang imo lang nga makuha. Palipaya ang kaugalingon sa mga singing contest. Mahimo mo man ang imo nga hilig kag may chance ka pa nga magdaog. Kung hindi naman importante ang kaladtuan, mas maayo nga ipaiway or magtiner na lamang sa inyo nga puluyan. Sa mga Aquarius, lucky numbers 46, 23, 38, 51, and 45. Lucky color, mustard yellow. Para naman sa mga Pisces, sa Pebrero 19, tubtob Marso 20. Medyo grabe sa karon ng imo nga pagkinahanglan. Ini ang puwersa man nga nagatulod sa imo para nga magdoble sa pagtinguha. Magdoble sa kapisan. Sa imo dira Pisces, lucky numbers 22, 36, 49, 15, and 43. Magenta red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, sa Marso 21, tubtob Abril 19. Masadya ang imo adlaw bagod nga ma-experiensyahan nimo ang serendipity. Kag imo man makuha ang solusyon sa imo nga problema. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 41, 12, and 55. Mocha brown is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Maghalong likawan ang mga madulom nga lugar kung maggamit sang ATM.
sundaman ang health protocol. Sa imo Taurus, lucky numbers 33, 26, 48, 55, and 11. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Bisan do kagamo sa karon sa imo yang adlaw Gemini, magpangita ka dira sa mga interesante nga mga aktibidad. Ikaw sa karon ang makaiyuhom sa isa man kalahok. Ayan, inat. Sa mga Gemini, lucky numbers 56, 27, 22, 31, and 43. Tulip pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Way in terms bala sa market or sa pag-market sang imo dira iya nga product. Manami karon ng imo iya nga pagpangamot Cancer. Kaya posible or dako ang chance nga mangin madinalagon. Maga-increase ang imo iya nga income. Bangod sa pag maayo nimo or nangin maayo ka nga sa pagpangamot sang sina nga negosyo. Updan lamang sa nga pagpangamuyo, pagpasalamat. Sa mga Cancer, lucky numbers 55, 41, 35, 22, and 11. Dollar green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:50. So, sige, standby kita danay. Kay pagbalik na kon, maghahatag ako sang dugang pagid naton nga horoscope. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable ang pagbalita pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay, pabalik diri sa programa This is My Life. Kaga akong pagasugpunan ang aton iya mga nabilin pa nga horoscope of the day. Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Likawan ang mga nagapangguba dira blas si imo, mga chismis. Ikaw ang una nga maka-eksperyensya sa epekto sa meditation sa imo iya nga kabuhi. Ay tuod man kung likawan mo tuod ang mga negativity, focus ka lang sa imo iya nga goal, diba? Wala ko galabot sa inyo. Well, anyway, sa mga Leo, lucky numbers at 23, 35, 49, 51, and 15. Cloud white is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23.
Mangin powerful ang mind and word power. Bangod sa meditation. Ang mga ginapensar muda sa karon mahimo ina nga mahitabo, Virgo. Hoping nga nag-positive lang ha. Virgo, lucky numbers 53, 29, 13, 35, 11. Cherry red is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 23 tubtob Oktobre 23. Uy, makabaton ka sa karon sang gosh, ila na ayhan. Ina-resulta man sa pagtinguha ni mo, Libra. Magatagan man atensyon ha. Ang imo yang pagpangamo. Sa mga Libra, lucky numbers 55, 47, 44, 38, and 25. Cyan blue is your lucky color. Antas ko ipadayunon, ari anay ang aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, kag sa mga nabilin pa naton nga horoscope sa siniya nga tinion. Balik kita para sa mga Scorpio, Oktobre 24 to Nobyembre 22. Ayong hapon, Action El Rey. Sa mga Scorpio, may posibleng matabo bala nga hindi ka mo mag-insyendihanay sang imo dira nga barkada kay tungod nga may ara ka mo sa mga inablang lahog-lahog lang kun ka isa nagalid sang hindi paghangpanay. So mas maayong magdistansya samtang temprano pa lang agud nga hindi na maglala ang sitwasyon. Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 21. Mango orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, sa Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Hindi ka dra mag-uro istorya sa mga negative or malain na sa imo isig katawo. Tungod pareho lang sina nga. Yang ibang tuyag na istoryahan mo negative, di ba? Kung magbalik inabi sa imo, kung ikaw man ang istoryahan sa mga negatibo, ano man ay ang imo mangin reaksyon. So, dapat kung anong nakitaan mo, pabahiin lang. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 59, 25, 13, and 11. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19. Ang kwarta, syempre, nagasimbolo inisang manggad. Apang yara sa imo abilidad kung paano mo mapadamo syempre ang imo nga manggad. Kag kung paano mo nga mapalipay ang imo nga kaulingon kag ang imo nga pamilya. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 37, 49, 13, and 22.
Lilac violet is your lucky color. Alas 3 na kita. Yes, amo yan to ang aton iya nga horoscope of the day. And of din ninyo ako danay para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. I can't say goodbye. Okay, kulabos na si Inday Ann sa oras. Pero para sa aton nga Bible verse for today, halin sa John 1, chapter 4, verse 16. And so, we know and rely on the love God has for us. God is love. Whoever lives in love, lives in God, and God in Him. Sariwat, madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa subong nga edisyon sang programa This is My Life. Karon nga adlaw, Pebrero 10, 2021. Ini naman ang inyong kaupod, ini si Inday Ann. Madamo gid nga salamat, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.